Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong mundo, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon. Yari kita sa Biyernes, Friday, mga kaaksyon. No? Biyernes kita subong, no? Dari sa ato sining pangalagad, pitsa 23 kita sa bulan sang Setyembre, tuig 2022 mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Dalunta karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters plus ang mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta nga nagpamati kag subong siniti ready na sa pagpanyaga mga kaaksyon amon sa kanginan, no? Handang-handa na sila sa irigmao nila sining panyagang iban sinig preparar pagidmana galuto pa mga kaaksyon, no? Kamusta mga kaaksyon ta sa kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod kabayon ta nga okslang kamo sa sining mga inuras. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man nga ginatamyaw tanga to sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad sa oriental side. Kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan plus sa mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capi sa Clanin Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag broadcast mga kaaksyon namon sa kanginan. Welcome diri sa inyo sining pagpangalaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginatamyaw tang aton sining mga kaaksyon nga nagapamati sa sining udto. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Kag ti karon dugay-dugay daluntang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporter sa kinanda na kuang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay aton salyadahon ining balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa bakunahang bayan special COVID vaccination days pati gayunon sa Setyembre 26 tubtob Setyembre 30. Kalakip man sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayhupon ini may kang taran sa school bags wala malakip kuno sa mga school supplies nga ipanagtag sang syudad base sa rekomendasyon sang DepEd Bacolod. Sa balita naman sa BCPO, balita ni Aksyon Irek Magbanwa, ini may kang tanan sa affidavit sang testigo nga ang kinanglanon agud nga mapasakang kaso nga murder batok sa suspect nga naglutang sang isa ka persona sa tubang sang INOHS na kaligad nga si Mana. Sa balita naman sa Nokpo, temporaryo tanay manginkopod si Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan sa militar sa probinsya ginapaabot nga magahuyang pa ang kapasidad sang Central Negros 2 matapos na recover ang mga armas kag bala sa syudad sang Himamaylan. Sa patrol nga balita karon dugay-dugay 5 ka bomba ginbubuan sang kloreno, 5 ka mga bombabla sang tubig. Abi ko bomba na. Bomba gali sang tubig nga ginbubuan sang kloren sa barangay Mansilingan bilang dekontaminasyon kontra kolera. Sa balita naman sa out of town sa siyudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa 29 anyos nga lalaki arestado matapos ginserbiyan sang warrant o arrest sa kasong rape. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patiño sa San Carlos City, top 3 most wanted person sa bangod sang kasong illegal nga droga na dakpan sa syudad sang San Carlos. Sa balita naman kay Aksyon na VJ Apasible, duha ka mga personahon nakuhaan sang kapin 7,000 pesos nga balor sang shabu sa Banwa sang Pontevedra. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, DOJ o kung Department of Justice mag-apila sa ruling sang Manila Court angot sa pagkilala sang CPP-NP bilang terorista. Kag POV operators mahimo nga maka-request sang Fair Mitrex. Bagyong Kardingho nagapabilin ang iya kabaskugon mga kaaksyon. Kag Department of Justice sa DOJ plano ipa-deport ang 280 ka mga Chinese sa katapusan nga bulan sang Setyembre. Kagaliga ng mga barangay pabor sa pagpaisol sang barangay elections. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay mahina ang kalaban. Yo sa matamaton talang ni kag karon dugay-dugay si Aksyon Marlon Hinovia galibot sa mga kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod para sa aton sini dakop ka daog ka
promo karon lang dugay-dugay no kay gatiid pa si aksyon na Marlon Hinovia sa din siyang barangay subong mga kaaksyon kag kapurukan nga ginalighot sa aton sining patrol karon lang dugay-dugay sa aton sining mga kaaksyon. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page. Pagtapos ninyo like kag share ang mensahe ninyo ipadala gilayon kay tirahon ta ina karon dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligi lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapin ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos! Sige, sa mga kaaksyon nga nagapamati sa sining udto, happy paniagan. Sa kay Gian Resisio, Ray Flores Barriuga, Ana Sinoro, may lang pag-monitor kag kalakipan sa kay Elvera Libungkogon, Elvera Libungkogon, Jinky Sayo Dorimon, Hares, Marilo Travilla Catinoy, kay Noy Russell Ulitan, Jamaica Hara, thank you so much Jamaica Hara, Nini Jane Cabato, and Ter Rose Pasya Plahero, Jerry Badayos, Georgine Honsay Parekoy, malang pag-monitor sa NPC. Ayos, lamat gid sa ibang paraton nga mga kaaksyon kay Elvira Libungkogo na rin naman si Elvira. Thank you gid Elvira ha. Salamat gid from Victorias National High School. Ayos. Okay, sakay Marilo Travilla Catinoy, tamiyaw lang si May Baldomar sa Purok Perez. Dining Purok Perez, Marilo, salamat gida. Hares, mayong udto lang, Action Rex, monitor lang ko niya, taga Lumbia, galini, Lumbia 1, Ibi Magalona, kay Cedric Sander, kag Nelbert, may lang pamati, alin sa kay Hares, Ray Flores Barriuga, sa mga upodya dira sa Barangay Stefania, may lang pamati. Nonoy Russell Ulitan, gamonitor sila sa Sitio Sasyonesa, Sitio Sasyo, Barangay Panakyaw, Isabela. Ayos, dagang salamat gid. Sige, ang iban karon pakaronan tay na mga kaaksyon, daligid lang kay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story.
Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binanuhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako magulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggado sa nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya ga ano sa inyo. Apil mi permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay amo lang. Bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa atong sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:57 na ang aton oras mga kaaksyon. Aksyon Dale Salazar Sanbayanay kay tirahon tada dugay-dugaya ang balita mo sa patrol. Ini may kang tanan sa 5 ka mga bumbablas ang tubig ginbubuan sang chlorine sa barangay Mansilingan, no? 5 lang ka bumbahaw. 5 lang na dang bomba sa Mansilingan. Da bumbablas ang tubig ya. Basi ginamatamat pa lang nila. Hibalaon talaga ron kay aksyon na Dale Salazar. Life extension na coffee mixan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City
as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program? The answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts. Tani aksyon na Dale Salazar sa patrol ini may kang tanan sa 5 ka mga bumbas ang tubig ginbubuan sang chlorine sa barangay Mansilingan bilang dekontaminasyon kontra kolera. Kaya daw dito kuno sa Mansilingan ang isa ni ka biktima ay perte no. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa patrol. Kagiban pa mga balita, Aksyon Dale? Action Rex, mayara sang decontamination nga patigayon ang Barangay Mansilingan Council para mapangapinan no ang kayong lawas sa mga pumuluyo, especially sa may Purok Laurel, dira bala sa may Bakyas, Barangay Mansilingan. Siyudad sa Bacolod, Action Rex, kasunod sang reported nga cholera. Isa nila ka residente nga 37 anyos ng babae nga mun siya ang nag-positive, ginadmit sa may Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital, pero naka-recover. Action Rex na discharge na no balik dito sa may Purok Laurel. Action Rex sa pagpakigalot nato kay punong barangay Rodolfo Pico sa barangay Mansilingan. Kahapon may 8 sila ka mga bomba sang tubig ang ginbubuan sang tubig nga may asang chlorine. Action Rex kay nagpangayo man siya sang advice sa Bacolod City Health Office kay Dr. Grace Tana kung bala pwede ni no bilang kabahin sang decontamination ng pagbubu sang tubig nga may chlorine sa bomba. Kay once Action Rex mabubuan mo sang chlorine ang bomba 24 hours hindi mo siya pwede mausar o kung magamit grabe ang tubig halin sa source sang sini nga bomba. Action Rex kay gintahag ni Pico may mga suspetso kay basi blood rin naghalin ang tubig. Action Rex kung nga nag-positive ang 37 anyos nga babae, pero kabahin lang ini sa hapon sa tikang sang barangay council sini man establish kung bala didto gidman naghalin or ang kabangdanan na sining cholera. Action Rex kay may mga information man ang area nadra ng biktima to. Yes, taga Purok Laurel at may Bakyas, Barangay Mansilingan. Pero okay na sa mga Action Rex kung recovered digid yang sining status kag balik dira siya no siya sining komunidad sa may Purok Laurel. Pero ang information nga nabato ni Kapiko nga magluwas nga ginasuspected sa mga bomba dira sa may Purok Laurel, may information ni nabaton si Kapiko Action Rex kay sadto mera sang birthday party bala or kahiwatan dira sa may Purok Laurel, and then pagkaligat sang 2 kadlaw daw ginkaon bala Action Rex ang pagkaon nga ginhanda na 2 days ago sang kahiwatan kaon ni sang biktima kag matodo naglalain ang sining pabatsyag kag ginadmit siya sa hospital amoebiasis, and then sa ulihi na discharge sa hospital kag dito panibaluan nga positive sa cholera. Action Rex kaya ang padugyan ni Dr. Grace Tan sa stage o kay punong barangay Pico. Action Rex bisan wala mo ginainom ang tubig kung ini siya ang ginagamit pagpanghugas sa mga utensils, mga pinggan o kung ginapaligo. Action Rex daw makainom ka lang balasang tubig halin sa bomba, may possibility sa gihapon na mag-positive ikaw sa cholera. Pero kahapon or sang markas nga adlaw nagkuha na sang water sample ang Bacolod City Health Office sa 4 tanan ka mga bomba sa may Purok Laurel kag isa sa motor pump kag abo ni siya ang ginpaydalom sa karon sa laboratory kag nagahulat man sang resulta ang barangay council kung bala positive gid man o kung hindi. Action Rex pero tamo ni kayang tikang kahapon sang barangay council 8 ka mga bomba butangan sang chlorine, and then karon sa hapon may 3 kag or 4 additional Action Rex nga mga bomba ng tubig nga dira man sa gihapon sa barangay Laurel ang pagabubuan man sa tubig nga mayara sa chlorine. Wala ni gintingog kahapon sa barangay. Bomba nila Action Del ginagamit pang naman paligo or nano? Action Rex ang Malika Pico wala man ni ginausan bilang inimnan, wala Action Rex. Kumbaga pang panglaba, pang paligo,
kag pagpanghugas ng pinggan. Pero amo to gani ang palayag ni Dr. Tan kay Kapiko nga di possible sa gihapon nga magpositive sa cholera kunti ang mga ginahugas nila nga tubig sini nga mga pinggan, utensils halin sa tubig na positive sa cholera. Possible na sa gihapon Action Rex no kay maggamit sang kutsara ginatimo kag magsulod sa aton sini nga lawas. Pero kung ginbubuan sang chlorine ti depende ti kabalo naman na siguro nagabubo sang chlorine da kung pila ka chlorine dang ibutang nila para magtinaw man ng tubig o ma-decontaminate blatong kontra cholera blato Action Dale. Yes, Action Rex. Bali by 24 hours hindi mo siya pwede hindi mo na pwede magamit mo. Oo, amo to nga wala to gintingog kahapon sang barangay council para at least mira pabalas ng iban nga water source ang mga residents sang Purok Laurel kagati makasagom sa gihapon kay ti karon pa sa hapon ang 3 or more additional nga mga artesian well Action Rex kay ti konting buna wala na water source dira mga residents ng Purok Laurel rason nga ti kahapon ang ginbubuan pwede na mausar karon and then ining 3 or 4 amo naman ni ang hindi mausar kag buwas paliwata nga magamit no sa mga pumuloy sang Purok Laurel para pero pinapaliguan lang na nila ginalaban siguro Action Dale no. Iya, sama na siya ang palayag ni Kapiko Action Rex. Kumbaga, hindi iniya ang water source para imnana sa mga residente dira sang Purok Laurel sa Bakyasa, Barangay Galing may ara, Mansilingan. iban yang nagasaligid kay inom sa bubon Action Dale mo? Kumbaga Action Rex kung wala ka dira ng mineral water, kumbaga, or bakla dira sang tubig, iban din siguro mga residente para man makatipid hamo ni ang ginausara nga tubig Action Rex pero ti hindi na advisable pag mahimo ti sterilize din na dira ang tubig para magkalakakasa o ano man dira nga mga bacteria ang ara dira Action Rex. Pero mo din ginawa sa karon sang Barangay Mansilingan Council ang resulta sang laboratory para ma-establish gid kung paano nag-positive sa cholera ining 37 anyos nga babayi pero karon pa lang naka-recover sa Action Rex kag discharge naman siya sa hospital. Pamatayan naton si punong barangay Rodolfo Pico sa barangay Mansilingan. Sang kahapon, nagpatigayon kami sang decontamination. Bale, ang mga artesian wells ko sa silang area, ginpamutangan namon sa mga chlorine kapon. Bali di ingin specific area gani ka? Sa Purok Laurel. Sa may Bakyas? Bakyas, Purok Laurel. Bali pila ka bilog nga bomba kap no ang ginbutangan ninyong mga chlorine? Kahapon daw mga 8, doon may ara pa kami yung butangan karon 3 or 4 kaya while nabong ginubos anay kwan para bala may kuan man buang tubig ang mga tao. Oo. Bali may recommendation ni Kap from CHO or initiative lang ka barangay? Bali namangkot ko kay Dr. Graystan kahapon kung pwede ang chlorine pwede na mabutang panabi, magamit para sa decontamination. Amo itong advice ni Dr. pwede man, pero kailangan after 24 hours pa dayon kung magamit na liwat ng tubig. Ang ini mga tubig, way manilila, ginakon mo, ginainom. Bali, nagamit naman sa paligo, panglaba, hugas mga pinggan, abit kutsara. Pero sa kay Dr. Grace, bisan ay nila ginainom, pero kung maligo ka, makadimdim ka sang tubig, isa na makasulod na sa lawas mo. Kung upon ang utensils, kung ginhugasan sa sila ng tubig, sigurado makontaminar man siya. So, mula nga gina-advise ito namong kahapon nga panawag sini, lapuhan ng mga utensils na magamit nila. Text na batian ang dugang pagpahayag ni punong barangay Rodolfo Pico sang barangay Mansilingan. So napabot base next week na hining result no sang ginkuha nga water sample sa apatanan ka mga or 4 ka artesian well kung bomba sang tubig and then isa ka motor pump amon siyang ginkuha sang water sample para ipaidalom sa laboratory sa ato sining nga mga otoridad. Balita gikan sa patrol ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gidaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa patrol mga kaaksyon. No? Standby anay aksyon na Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. May connection sa may go nga kulo na manubo nga immunity. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako nang sa balay. Pero Si US President Joe Biden kag Pangulong Marcos nagkikita subong aga didto sa Amerika, no? Kung anong mga development kag progress ni bantayan naton mga kaaksyon. At least pila man ka tuig kag nagmeet man ang leaderes or pinaka-pinuno nga leader diri sa pungsod Pilipinas sa Amerika. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa school bags balaho. Wala malakip kuno sa mga school supplies nga igapanagtag sang syudad base sa rekomendasyon sang DepEd Bacolod. Nga man, bagid lang ni gindumilian pa kag hindi pa pwede siling sang DepEd. Yari ang kaundan sang balita upod na kay Aksyon Art. Tayo po na Aksyon Art. Ani ang ginuna Aksyon Rex ang maiguan sa pundo nga mo ang kinahanglan gid sa mga students kay amo lang ginhimo mismo nga recommendation sa Department of Education based sa ilaging napadalang nga recommendation sa komitiba ni Councilor Al Victor Espino sa diin tiyang kinahanglan giniglang nga mga nagapanguna balang sululatan mga kung ano gid ang necessary sa sulod sa school para nga mo ang ma-priority nga mahatag before sang natalana nga pagpatuman sang full-blown implementation sang face-to-face comes November 2. Now, sunod rin kay Councilor Al Victor Espino kay amamang reason nga di kahapon may arat na sang publish no ang City Government of Bacolod pagi sa PIO sang mga listings no sang ipanagtag rin nila nga mga school supplies ang ginakipan ini sang Crayola o crayons mga gunting composition notebook kag ang glue mga muna so next nga kinahanglan gid sa students kay ang tatagan diri halin sa kwan mo sa grade 1 to 3 kag grade 4 to 6 lakip ng kinder. Ang isa diri nga ginapasiguro yun sa ni Councilor Al Victor Espino na tinguan ganyan nila kay on process naman subong ang pag-purchase ni nga ma-provide before pa ang natalana nga pagpatigayon on November 2 sa full implementation sa face-to-face classes. Yaring parayag confirmation ni Councilor Al Victor Espino. Nasalang ta na to. As promise, so nga kung nga timeline, siguro malambot agad ang November 2. Ano why sir malakip gali ang bag no? Wala, kay ginpamangkot namon ang DepEd kung ano ang priority. Ang hambal nila, ang least priority are the bags. So wala na lang namon, ma-envelope na lang tanay. Kay hindi magiging priority ang bag. Ang ila gustong school supplies. Amaral sa next ang parayag ni Councilor Al Victor Espino. Pabatigoran sa aksyon ambot ko ng bagon, mayugid man tani may bag eh. Ati kung may pundo nga
dako Action Rex amo nang isa man nga baklon eh. Di subong na bilin nga budget is allocation isang 2022 nga naging subli lang sa karon nga administration no. Kaya mo lang ang ginpaiguan ang ginuna gid lang amo ni mga priorities nga kinahanglan. Base next year mo may aron na bagdala. Kaya ang pondo fresh from January sa bilog yang tuig nga amo na ang kuan sa location para sa sining proyekto. May reaksyon rin liga ng mga barangay na sumakulod aparte pala sa kapalaran ng isang barangay eleksyon kag sa ginaduso nga posible palawigon ang termino sa mga barangay official sa palabuton timari diri sa interview kita kay biga ng mga barangay president councilor Gonzales. Ipabati na nagkaroon sa Action Reports Afternoon Edition. Ang atong balita gikan sa Bacolod City Hall, builog ang ginadulong sa inyo sa kalwan sang life extension. Sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa mga kaaksyon ta, daligid lang ha, gina problema mo bala ang mataas mo nga blood sugar level. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayo. Isa pagid ka produktong panita dapat amligan no pagi sa paggamit sang Santon Plus Herbal Soap. Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Magpatigayon nun sa Setyembre 26 tub 30 mga kaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Marlon Hinovilla sa Kapitolyo. Aksyon Mar.
Action Rex ang Negros Occidental kay subong sili diri sa may Kapitolyo Provincial by Sinapol ang napatigayon sa ang pinasirika ng health personnel pagi sa kay Provincial Health Officer Dr. Erdel Tumimbang. I-check ka lang kay medyo dugay ila sa ding diskusyon. Pero ang isa sa minapreparahan sa provincial government ining nakalana nga pagpasangkad pagig sang COVID-19 vaccination. Kundi kung dumduman, din unahan iri sa tawag nga risk bakuna, pagkatapos din sundan sang Pinas Lakas. Ining Pinas Lakas ni, din umpisahan na din sang mga DOS, ay dalom sang Marcos administration, para nga maabot ang ginatarget nilang 23 million pesos na papakunahan ng mga individuals. Pero ining Pinas Lakas, 100 days ini siya nakalawigon para malapot ining target ni galing kay kumbasihan ang resulta bla, ang performance ang nakalain nga mga LGUs daw gawgid kag gamay ang resulta. So pasad karon pagidli amo ni nga naramdaman sa DOH nga sa sining September 26 kag September 30 malunsar sila liwat sang naman ka tawag sa pakunahang bayan special COVID-19 vaccination days September 26 to 30 ini action Rex ang provincial government pinapreparahan man ang ining special vaccination days kasi inasaring nga plano dari ang vaccination roll out matutok ni sa puluyan sa komunidad, sa malls, workplace, sa merkado, sa terminal, plaza, sa ilang pag-isa ng lugar na pwede patingayunan sa siring COVID-19 vaccination. Kaya ang datos dari sa Department of Health sa Western Visayas kung kanamuon sa mga nabakunahan ang paghahambalan as of September 8 ining datos, batihan ka ang kanabuhan sa mga taong fully vaccinated 5,277,178. So kung fully vaccinated, medyo dami ang nakapabakuna dahil 3.85% ini siya sa target population. Pero ang problema, subong Jackson Rex ay ining booster those booster shots ay daw damo sang daw way naganab la magpa-booster bagod para sa ilaya okay na ang first dose kag second dose. Pero kung tamatian ang explanation sang health naton samtang kadugay ang mga binulan ina papakuna mo first dose second dose nagadula man ang epekto sa nasumrex amo nang kinahanglan sa ginatawag nga booster dose. Si ang booster coverage sa Bugos nga Western Visayas ara pa lang sa 15.66%. Bali 882,583 pa lang ina sa mga individuals action Rex. So damo pa ang dapat nga labuton. So preparahan niya sa ato sa provincial government dari sa Negros sa Occidental kay polisipo naton mga 3 na lang ka adlaw ang nabilin. Umpisahan na din magkasugod na sa September 26 ining special naman na COVID-19 vaccinations. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ng Action Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang mga ka-aksyon na standbyan ay aksyon na Marlon Hinovia kay kwaon ta siya sa aton sining dakop ka, daog ka promo mga ka-aksyon. Ay pwerte ha. Din sa nga area, karon dugay-dugay lang kay siningon ta siya mga ka-aksyon pagkatapos lamang sini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City
serbisyo. Balik na diri sa aton sining pagalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:24 ang aton oras. 12:24 na. Standby na Aksyon na Dale Salazar sa nukpo naton nga balita kay Mang Siding ta. Madakop kita mga kaaksyon sa sining nga udto. Dakopon tablang nagapamati sa Aksyon Radio. Di kay dakpo nang kung ano-ano dakpo ni Aksyon Marlon Hinobia ang nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Dakop ka. Ako? Oo, ikaw. Dakop ka. Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Oo, dakop ka. Dakop ka. Daog ka promo sa Action Radio Bacolod. May nadagpa na ang Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangog nga, dakop ka! Ayos, dakpon tanab lang nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Mga kaaksyon, we have Aksyon Marlon Hinobia sa dinsang area. Subong Aksyon Mar? Aksyon Rex, nagkawan-tuwan to kami dari pasulod sa may area sa Barangay Bata, isa sa purok nga damo man, ang nakasudin subong sa diwa is Aksyon Radio Bacolod. Ari kami sa may purok Pine Tree, Zone 6, Barangay Bata, sunod sa nga Bacolod. Bayan namon gidaring nga nagasigabong ang monitor ni Tatay Leobert Santillan. Leobert Santillan, 67 anyos ang pangidaron dari sa may Porok Pine Tree, Barangay Bata, syudad sa nga Bacolod. Kay mayong udto, may tuman si Leobert Santillan, no? Halita una sa direct siya sa radyo gidan sa matian ya, no? Kaya pang nabay namon gadi arigid naga-monitor ang iya nga radyo. Dugay ka nagitay na monitor sa radyo Bacolod. Sige, ang akti radyo dito alin kang nagapalabot ng mga sa kami sa kan akti radyo dito. Bakit ko ginanabuyan niya? Ano ang isa sa nanamalian mo sa matian? Ang This Is My Life. Dugay-dugay rin na Samuel mo. At ati marinin natin ako. Bagon sila kay Leobert, way na damo pa gamon. Ihatag ko ang premyo. Ano nagdid, Ariyo. Mapititon ka rin tayo. Patunan ni tayo. Simplikan bugas. Ari pa dyan doon. Kasunod sa mags ko, tanay tayo, mayara na premyo na. Aber. Okay. 500 peso. Last bugas. Kayo ba na mabal mo? Salamat sa tanan nga nagkakontak sa radyo. Kasi ang lubiya salamat. Tanan sa radyo, salamat din sa tanan. Ang nahabing iban, di nga mag-monitor na sa radyo, kay bakit manabihan man sila? Kung nagapamati na sa radyo, pamati din kamo, kay bakit manabayan kamo sa radyo, may premium din kamo. Nga mga salamat. Sige. Tatay Leobert Santillan, Aksyon Rex, 67 anyos, ng Porok Pine Tree, Zone 6, Barangay Bata, Ciudad sang Bacolod. Para sa nakop ka na ka promo Aksyon na Marlon Hinobia. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinobia sa dakop ka, daog ka promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Congratulations sa aton sining winner. Mati-mati lang kamuda kay base masiplatan kamo kag malabayan sa aton sining patrol nga nagalibot kamo gid ang madakpan kag kamo ang daog sang mga papremyo sang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga kaaksyon sa Nokpoa, sa Aksyon Dale Anay.
no, militar sa probinsya o ginapaabot nga magahuyang, no? Hindi mangguro, magahuyang kapasidad sang New People's Army sa idalom sang Central Negros 2 matapos na recover ang mga armas kag bala sa syudad sang Himamaylan. Yari ang kaundan sang balita ni Action Dale Salazar sa Nokpo. Action Dale. Action Rex sa bangod sining mga recoveries sang militar dito sa area sang Kitio Double Yarding, Barangay Mahalang, syudad sang Himamaylan. Nabukid din siya nga bayan Action Rex dito sa may Himabaylan City. Dito ni siya na-recover ang pila ka mga anti-personnel landmines sa nga pulo kabilog. Lakip na ang 1,932 rounds ang .30 caliber machine gun ng mga bala Action Rex. So ang epekto siya according kay Brigadier General Anastacio Pasapol, the 3rd Infantry Brigade Commander, ngayon siya nag-expect Action Rex nga mas bahuyang ang kapasidad sang Central Negros 2, no, kasulod ning pagka-recover sang pila nila ka mga armasa kag mga bala Action Rex. Ginpahayag diri ni Pasaporte nga nabutang ini siya Action Rex ining mga na-recover sa isa ka daw black bag kag di daw ginlubong bala lapit ini sa creek dito sa area sang Sitio Double Yarding, Barangay Mahalang, Himamaylan. Ginbalikan Action Rex ni Sir Pasaporte nga according sa iyati ining mga anti-personnel mines kag anti-tank mines ginusar niya allegedly sa mga rebelde nga grupo nagligad nga Pebrero 2022 kung madumduman mo dito sa area sang binalbagan Action Rex nga nagresulta sa pagkapila sa pila ka mga pulis sa binalbagan PNP. Ginpahayag ni Sir Pasaporte natin ila sa nadiskubrihan ining lugar dito sa may Himamaylan basement sa information sang mga nagsungka nga mga NPA na karonti nagbalik na sa sabak pang gobyerno kag naghatag sang information rason nga dito ginkaduan sang militar kag na-recover ang ining mga kagamitan. Amo galining ila kagamitan ni Action Dale? Ining this is size more or less ka pila to 16 blakapo ng report ni Action Alvin. Bali Action Rex walo ini siya kabilog ka anti-personnel mines daw amo ni siyang ang hambalan sa Pasaporte kag duha ka anti-tank mines. Ang anti-tank mines Action Rex daw dako ini siya kung ikumpara sa anti-personnel mines, pero kung basihan nato ng palagay sa Pasaporte, may possibility pa nga maglupok bala ining mga na-recover Action Rex ng mga improvise nga mga kagamitan nga ti allegedly ginatudlo halin sa CPP NTA Action Rex. So ang pag-obrahon diri sang militar ti ipaidalong pa ni sa forensic examination kag ining mga recoveries imbaga survey ni Action Rex as evidence batok sa rebelde nga grupo, no? So pamatayan naton si Sir Pasaporte ang 303rd Infantry Brigade Commander. Ma-reduce ning capability pa sang Central Negros 2 tungod balaan naton na-mention ko kay no may mga nagbalik sa gobyerno no mga 19 and we are expecting additional diri sa ilang mga group. So mabuhinan pa ang capability nila no especially nga damo-damo man no pulo ni ka improvised landmine ang na-recover sila at ang kumatandaan natin ang last nila nga gamit din nga per record namon nung gingamit nila I think February or March tatong sa may binalbagan PNP nagamit sila sang improvised landmine. So tanaw ko daw mga part ni no mga improvised landmine na nabili nila sa area tungod nga medyo mabugat man so ginbili nila sa area and we are ito naman nga nakuha ini sa tropa para hindi naman makahalit sa komunidad including sa atong tropa no hindi na makahalit so na-reduce ining capability nila dito sa area. Bali i-dispose na sir or palokpo na lang? I-undergo pa namon ini sa forensic sa mga personnel sa explosive ordnance batalyon o company diri sa Negros nga may-ari man subong sa brigade ipa forensic namon. Nabatian si Sir Pasaporte. So according to siya, ako ining mabulig especially nga dito sa area sang Barangay Mahalang, Himabaylan Action Rex, tikon maggalinopok ining mga improvised no nga mga landmines
dako ang possibility Action Rex nga damo-damo ang makalitan. So nagpasalamat man siya sa mga information na nga gin-provide sa mga resident Action Rex kay dako gid nga mga or damadabo nga mga kabuhi ang naproteksyonan ang sining pagka-recover sa mga armas kaga mga bala. Balita ikan sa Nokpo, ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid-aksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Nokpo, mga ka-aksyon, no? Sa mga ka-aksyon tati, porte kay init subong no, abot sa inyo da kung gaulan-ulan. Career con cleaning ginarekomendar ta. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binanuhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, may pigado, tas kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga daw, hindi yagin matuman ang handle niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunway. Isang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basta ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Iskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano nang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iba, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na bigi ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling ka sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sok. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, last 12:55 na ang aton oras, mga kaaksyon. Ayos, sige. Sa mga... Ay, porte. Excuse, no? Daligid lang sa kay aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang nga pamati sa kay Inday Blaza, kay Jory Pumusino, Christine Minyas Villalobos, Rochelle Folencio Susana, kay Norms Bulanon, no? Sa Bada Iskay, ga monitor si Norms Bulanon. Humalumin na, Kativer, sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, Joby Monares, kay Court Nathaniel De La Torre, kay Jocelyn Elizabeth Gamala, kag Jamil Florendo, wala nga pagpamati Milili Oligo, kag kay Cherek, no? At Kim Iriman, Araman, kag si Imbong Joe Campo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay si aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Affidavit sang testigo blaho. Ang kinanglanon, nagod nga mapasaka ang kasong murder batok sa suspect nga naglutang sang isa ka persona sa tubangan sang INOHS na kaligad nga si Mana. Katuantang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon na, Eric! Aksyon Rex, sa 2 tulog na lang, birthday na. Ay, birthday na countdown ba? Oh yes, parang Christmas and New Year, no? Wow! Birthday ba? Para marami-rami pa, no? May lang nga pamati gali kay Father Vic Siba, no? Ga-monitor subong si Father Vic Siba. Father Vic Siba, mayong hapon na si mo, mayong hapon na. Ideal lang si Action Rex, mo na nga pagpangumuyo sa birthday sa Domingo, Dalon niya gid na. Dalon mo gid na, Father, sa Santos nga misa, ha? Okay, Parang wala problema, no? Dalon niya gid na kuno. Okay gid kuno. Dalon niya na sayang Santong Ebanghelyo, Action Rex. Muna da ang tirada, no? Wow, pwede. Kay Roland John. Manyaga ta. Bawa ka pangagad panyaga si Roland John. Okay taga din ni Saman. Action na, Rick? Oh, yes? Oh, yes. Sabi ko, masupon ka pa. Why na? Ginatagusin mo ang floor, no? Okay. Tutuhid, ha? Bo floor. Ayo di purma. Do. Imo na.
Do, kwan ba? Daw session. Do session, imong floor. Ayogin. Muna da ang tirada, no? Si Police Lieutenant Colonel Luel Garengano, kapapati sa aton. Ay, sir, La Carlota sa no? Oh yes, La Carlota City. May lang ang pamati da, sir. Noel Lieutenant, Garengano. Police Lieutenant Colonel Luel Garengano. Daw siya ng chief of police ang La Carlota, bla mo? O siya ng chief of police mo sa La Carlota? O, sir, may kita na? Ara. Ayo di purma. Birthday na next Domingo, sir. Ay, perte. Babalong ta sa kay basit makapadala sa sang tubo, no? Sang? Tubo. Ayo. Alin sa Central La Carlota ba? Yes, oo. Tasan na ka mapagaling sa tubo mo. Sa din? Sa Central La Carlota, eh. Layo, eh. Kung magpatapas ka, liwat. Ayo di purma. Tapson tatangurong hindi ato na. Amo na nagtirada para nga maayo ang kalamay resulta, no? Gani man. Si Kapchad kag si Kagawad Joffrey daway ga pa batsyagaw. Ay, ito, dali na birthday mo ito sa kapatsyaga, hindi maayo, aw. Ayo di purma. Hindi ara lang sila. Ara sila. Gamuni-muni sila. Importante ka ito ba? Ayo di purma. Importante ka. Lupad eh. Naglupat kag nagatupa. Sa kawayan gali si Rolin Jan. Okay, sige. Kawayan, Thank you, kawayan. Rolin Jan. Salamat gid ah. Ate, ayos ah. Sa area ni Paring Nuno Agisandaw. Oh, correct. Man sa pabatsyag, no? Ayo di purma. Daw pigaw. Daw pigaw ang monitoring, aw. Gani man. May kana ka naglabay sa akon niyo? Kana? Kana, nabo-nabo. Ayo di purma. Malabas si Ibo nagtawa sa bulan kristal mo? Oo. Kana. Kung man si James Lyon, bagalaaw nga si Sir Elrel. Yung sino nga kana ni? Matsa ko galaway si Jesus. Ayo di purma. Galaway ko si Jesus kita kana, guro ay. Magano ko kita ay kana nga mayo ang figura, oh. Ayo. James, relax ka na, James. Relax. Lawagon ka dugay kay ka 99 ka, number 5. Dugay pa ba? Ayo di purma. Abo na nagtirada. Si Boss Joseph Chua. Sir. Monitor siya. May lang ang pagpamate ah. Sila nga happy birthday kay Action Rex. Ba? Mga pina siya, kapihan ko siya. Ba? Ayo di purma. Kapi ba? Ma-text si Sir Joseph Chua. May lang ang pagpamate na, sir ah. Kakapihan na kakuno ah. Diling ni Boss Joseph Chua, nag-text siya sa akon. Ati good ah. Pakapihan mo na sa Sir Rex. Bernes na subong. Buwas Sabado. Buwas Sabado. Ati, hindi na malabutan Sabado ah. Ay na. Hindi na malabutan buwas. Ati okay ah. Si Boss Joseph pa ya. Matik na. Ayo di purma. Ang padaray na si mo, Kwan, water tank ang simento. Katig-awan ba? Water tank ang simento kay kabaligyan na si Boss Joseph, no? Okay. Amo nang i-birthday gift si mo, no? Simento kag water tank. Ayo. Ayo na kay puno tubig, bakod pang pudasyon kay may simento. Laban eh. Amo na nga tirada Action Rex, no? Ingagaw, no? Ingagaw. Ayo di purma. Sa Domingo pa birthday ng Sir Rex, no? Ingagaw ka mo, pwede pa subong, pwede pa buwas. Sa Domingo, pwede pa gurusaga, pusapon na lang na, no? Nga batuno niya. Okay ko no siling ni Father Arsibaw. Oo. Okay ko no ah. Ate God, kasi Father niya, automatic ang Father niya. Laban eh. Basta Action Radio niya, may mga celebrant niya, ginadala gina sa Santos ng misa niya. Kay Father Ziba. Magkalupok ito da ng Action Radio. Laban eh. Sa syudad sang Sagay, no? Bisan sa salakyan niya. Ate, ikaw mo nito na spader niya. Why na lima yung spader matik niya. Laban eh. May time kay mabanding-banding ta ni Father, ah. Tiway kita da, Pads. Ayo di purma. Arao, ustyas. Paglalaka ni Padre Roscas kang dito, ah. Para sa birthday.
Ay, perte. Matik na matik. Si Father pa ya. Oh, te ano ning affidavit sang testigo Ato na? wala problema kay affidavit na balang kulang action Rex. Tang testigo nga nakakita nga ato pagluthang bala kay Jason Romo atong 26 anyos nga soltero nga taga Purok Malipayo barangay 35. Amo ni siya bali ang biktima sa paglutaw sa September 15 sa gabi dara sa may corner sang Araneta, Quezon Street, barangay 36. Tumangan gibala sang Negros Occidental High School nga tigin tiro to sa gamit ang kalibre 45 sang isa ka persona o suspetsado. Wala nga naging mention ni Major Rames Aron ang hepe sa station number 1 ang alas sinikiti siguro i-mention niya ni once nga ma-file na sa Lunes ang kaso nga murder patok sa sining person of interest nga mo ginatudlo na naglutang kang nagpatay kay Jason Romo sa itong nagbigay nga simana sang Webes ang gabi. Old grad yapon ang pinakamotibo da laundry sa sining insidente. Yari ang pinakaulihing palayag ni Police Major Rames Rona ang hepe sa Police Station number 1. Na-establish na punto ang motive na drug. Then may nakuha kami ng mga CCTV footages na ulap na lang namon ang testimony sa witness na nakakita sa incident. Kag-isa na namon sa City Prosecutor's Office ang murder case against the person of interest. But siningon sir, affidavit na sir sa witness ang kulang. Yes, affidavit na lang witness ang kulang. Pero may mga circumstantial evidence naman na kami nakuha. Ano na sir ang mga circumstantial evidence nga nakuha nyo nga makafile ka mo kaso murder? For example lang sa CCTV footage, tapos ang natabo before siya ginitiro na may commotions po sila na pag inaway ko sila. Then iban pa nga mga testimony sa pamilya Blas Biktima before siya ginitiro patay. So ang parents sir, amo ni magaserving private complainant. Kaya, Sir, naka-mention ka kayo na ang ginauso nyo nga motibo, ang gulo is... Old grad. Daan na lang panagpangin nila, pinag-inaway nila. Ay, inaway na nila daan mo. Po sa ginitiro patay. Prior sa pagtiro, sir, nakaaway ni niling suspect ni. Yes, oh. So, daw din ka mo sir nagsentro sa investigasyon niya ang old grads. Yes. And ang testimony sir sang witness daw nagasigo man sir. Yes, nagasigo man ka sa pamilya. So, ang lantan sir, ano, next week tagin ma-file ni sir? Ako possibility next week kay ayaw itong witness na may kinasikaso pa siya. Kasi next week makuha mo sa pinapit, tapos makain naman sa city prosecutor. Ang testimonya sir sang private complainant, ang parents sir tapos naman, no? Yes, yun makuha naman sa siya. Tapos ang autopsy, ara naman sir? Yes, ara naman. Ano to sir nga naman saging gamit kasi pagtiro sa biktima sir? Caliber 45. So, kapay pa sir nga ang aton nga witness, hindi sir mag-isol para ma-file talaga ng kaso. Yes, amo ginagin singwaan na mo na hindi mag-isol para makapalagit kami sa kaso. Aksyon si Police Major Rames Rona ang hepe sang Police Station number 1. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa aksyon na pagpawag report, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Dugangan tanay balita gikan sa reaksyon na Roger Gotib on standby. Inimay kang tanan sa 29 anyos nga lalaki arestado matapos ginserbiyan sang warrant of arrest bangod sa kasong rape ho. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, si Aristo kahapon ang isa ka 29 anyos nga lalaki nga sa diyan nagapangatuwang sa kaso nga rape. Ini ang kaso Nobel recommended nga gin-serve sa mga katapos ang kapulisan las 3:30 ang takna o las 3:30 ang takna sa nga hapon man kapon sa may sitio Laon sa Barangay Divina Colonia, Ciudad Santagay. Ang akusado gikilala ini kay Donald Hersa Balino Ibisana alias Maoy. Kagi di siya residente man sang Barangay Divina Colonia, Ciudad Sang Sagay. Pagi sa manan cutting operation sang Sagay City PNP sa idalam sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Roberto Ijapi ang ining persona ang serbihan sang mandamiento de Risto nga pirmado ng Robert Judge Reynald M. Puentebella. Ang presidente sa kati si Branch 73 nga mong napagwa sang sining warrant of arrest ini sa idalom sang Article 266A sang Revised Penal Code as amended sa Republic Act 8353.
kag nakapit sa September 15 tuwing 2022. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Roberto Ijapi Jr. ang acting chief of police sa Sagay City. Pagi man sa mga tracker team naton kag sa mga informant nga nagatag sang information sa aton mga operatives na tiganan nga nadakpa ng isa ka accused for rape. Ang haron ang ini nga persona ang nakadetain sa gihapon sa Sagay City PNP ay natinguhaan tungod kay gutok na ang detention cell nga dapat ma-commit na ini sila sa Bureau of Jail Management and Technology kay di man gyapon sila na makangkot sa kayunan nga makapiyansa. Report gikan sa syudad sa Sagay para sa aton mga ka-aksyon nga mahilig magkape sa liwat ang Life Extension Coffee Mix. Amo lamang ang kape nga sa tagsa ka sa sisang kape ato ginainom mo po. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City, Balita una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon Roger Gotti, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Nelson Patinio sa area sang San Carlos, standbayanay sa mga kaaksyon ta gina-recommend tagid sa inyo ho. Life Extension Vitamin D3 supplementation para gid sa tanan ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. Go kag happy birthday kay Wimor Dilar. Subong adlaw, Wimor Dilar. No? Thank you so much, Gid. No? Ayos, Norms Bulanon. Thank you so much. Shirek, nadula ka po ko sang kadlaw sa inyo mga idol. Okay. Dines Richard Tiboroma. Salamat gid Dines Richard Tiboroma. Thank you, gida. Pwede ka pangutang ha. Pwede gida. Felicidad Perez, may lang pagpamati. Happy birthday, James 15 Di Paula. And Covey Esporo 48. Gali ka. Sige, Felicidad Perez, na? Lilian Tadina, salamat gid kag Mario Olvido Aquesa. Dara sa Hacienda Lugway, Silay City. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan na rin balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang San Carlos, top 3 most wanted drug, top 3 most wanted person sa San Carlos bangod sa illegal nga drogahon nadakpan mga kaaksyon. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Sa detalye sining balita, Aksyon Nelson. Action Rexa number 3 nga most wanted sang kapulisan sa siyudad sang San Carlos nga nagapangatubang sang kasong illegal nga droga ang nadakpan sa kapulisan sa Phase 1 Fatima Village sa Barangay Rizal sa amo nga siyudad. Ginakilala Action Rex ang akusado nga si Roger De Loyola
39 anyos, soltero, kag residente sa among lugar sa syudad sang San Carlos. Natigayon nga madakpan ang akusado sa ginisa nga puwersa sang San Carlos Police Maritime Group kag Sikan Mobile Platoon sang Regional Mobile Force 6 sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misaon Jr. Hipi sa San Carlos Police. Gindako ang akusado base naman sa isa ka arrest warrant nga ginapagawa ni Judge Reginald Mercurio, ang presiding judge sang RTC Branch 59 nga napitsahan sa atong Setyembre 15 sining nga tuig sa kaso nga pagbaylar sa Republic Act 9165 ukon pagupot sa illegal nga droga nga may piyansa nga naglabot sa 202,000 pesos para naman sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Action Rex sa karon ditinado sa custodial facility ang akusado sa San Carlos PNP. Report gikan sa siyudad sang San Carlos. Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kidakson Nelson Patiño. Balita gikan sa Banwa or siyudad sang San Carlos. Kantuan tanay sa aksyon vidya pasible sa Banwa sang Pontevedra. Duha ka mga persona nakuhaan sang illegal nga drogaho. Balor 7,000 pesos, no? Hibaloon ta. We have aksyon vidya pasible. Sa detalye sining balita, aksyon vidya. Action Rex arestado ang duha ka mga persona sa isa ka drug buy-bust operation sang Pontevedra PNP teknala 6:45 kagabi Setyembre 22, 2022 sa may bahin sang Zamora Street, Barangay 1 sa Banwa sang Pontevedra. Ginkilala ang mga sospetsado Sanday Kevin Arizala, 33 anyos, soltero, ginagkabig bilang isa ka street-level individual, kag Gregorio Bucalan Jr., soltero, kag 39 anyos ang edad. Sanday Arizala kag Bucalan ang lunsay residente sang Barangay 1 sa nasambit nga Banwa. Ginkasa ang nasambit nga operasyon sang mga katapo sang Pontevedra PNP sa pamuno ni Police Captain Romulo Hipelango V, ang hepe sang nasambit nga istasyon. Naglabot sa 11 tanan ka mga magagmay nga mga heat-sealed transparent plastic sachet nga nagaunod sang ginapatihan shabu kag nagabugat sa masobra 1 ka gramo ang na-recover sa mga operatiba gikan sa paginakop Nanday Arizala kag Bucalan. Lakip sa mga nakuha sa magkapulisan gikan sa duha ka mga suspect, amo ang 1 ka 500 pesos nga amo naman ang gingamit bilang buy-bust money kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Ginabulubanta nagabalor 7,150 pesos ang ginapatihan illegal nga droga nga nakuha sa magkapulisan gikan sa paginakop sa duha ka mga suspect. Sa karon nagkahunong ini sila sa kustodiya sang Pontevedra Municipal Police Station. Balita nagikan sa Banwa sang Pontevedra. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kidakson VJ Apasible. Balita gikan sa Banwa sang Pontevedra. Mga kaaksyon. Ba ang Japano nag-anunsyo angot sa pagbawi sang COVID-19 restriction sa mga dumuluong, no? Ginatalana sang pungsod Japan ang pagbawi na sang gobyerno sang Japan ang mga strikto lang COVID-19 restriction sa mga dumuluong nga gusto magbisita sa ilang pungsod. Ini ginanunsyo ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa New York Stock Exchange, no? Suno kay Kishida nga nakalakip sa mga world leaders nga nagtambong para sa United Nations General Assembly nga malala nga naapektuhan sang pandemya ang hulag sa mga tawo kag produkto. Amo gid bisan din ka man guro ning bahin nga dako ang bulig sa ila ekonomiya, no? Dugang pa sang opisyal ang ila COVID-19 restriction masobra na duha ka tuig nga ginapatuman sa mga foreign tourist tub-tub na lamang Oktubre 10 mga kakson. Ati mayong balita ni
Una man nga nag-anunsyo sang parehong aksyon si Premier Zhu Ching-chang pagi kay Cabinet Spokesman Lu Ping-cheng mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, sa mga kaaksyon ta, constipation ang aton sining problema. Balukang constipation amo ni siyang iloy-iloy sang tanan nga mga disease. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa aton sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre ko sila nga check up diri kay hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, GFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang yan sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, nagpasalamat din sa LTO ng ginatag sa mga lahatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga nagpasalamat nito nga impatigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan
kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga kaupot ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor na karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Wilma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ayos. Sige, pabalik na diri sa aton sa nga pagpangalagad. Great lang si Manny Nainini. Happy birthday kay Mr. Anthony Guevara. Happy birthday today. No? Halin sa kay Nong Felix and Nang Fi ne Campaniel. No? Kay Nang ni Campaniel Ihado. Salamat, gid. Ayos. Sige, Maninaya. Thank you, gida.
Happy birthday again sa kay Mr. Anthony Guevara subong nga adlaw, no? By the way, ang Commission on Election ginligwat ang kalendar of activities para sa barangay kag SK election na naman, no? Aryo, para sa laban-laban man mapaiway ang election siguro kay Senado naman lang nahulat mo. Pero sa next mga ka-aksyon nga election, kung hindi madayon gidman, kay may pagligwat mo ang Commission on Election ang ila calendar of activities para sa barangay kag SK election. Ang filing sang certificate of candidacy ang ginpaisol sa Oktubre 22 tubtob Oktubre 29. Sining nga tuig nagdrama naman ang kumilik mo. Kung hindi pagdayunon, hindi na lang pagdayunon. Set na lang para sa another year, no? Sa next year, abi. Hindi kay taw-taw pa nga taw-taw. Way man nagyapon kapuslanan na. Tiya mo lang na, nagpagwa sila kuno, sang ginatawag nga pagpaisol, kay daw October, tong unang skid to, halin October 6 to 13 bala mo, nakaligad. Daw mo tong unang skid. Pero ginpaiway nila, October 22 to 29 na naman, no? Ginpaisol man ang gun ban from November 6 to December 20. Ang original sini October 6 mo to December 12 mga ka-aksyon. Ay, puwerte, no? Gintala na ang campaign period sa Nobyembre 25 tubtob Disyembre 3, samtang election day sa December 5, no? Why na? Daso naman, kay sado naman na ka-obvious, sado naman na ka, ay, huugid. Daw, sunod-sunod, no? Sige lang ang mga kandidato ang mag-file sang ilang asusi sa Enero 4 to 2023. Pero kung mapaiway na, another naman, no? Extension. Nagapabilin nga pending sa Kongreso ang pagpaiway sang eleksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, bugid. Sige lang nakugaling sa tiyempo diri sa atong sining nga pangalagad mga ka-aksyon. 93 na lang kadlaw ang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag, singid, isa kagatos kadlaw antes pa man mag-end ang 2022 kag magpasok na si 2023. Ay, puwerte. Salamat gid. Standby sa This Is My Life. Igasunod na sa Dilig Lamang Madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo si Aksyon sa Kanginang Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.